Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa propensya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon! Balita, banat, bulig. Aksyon! Balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, bas 11:36. Sa liwat, mayong aga, Bacolod, Negros Occidental. Ang aton nga mga kaaksyon, tagpalamati sa Negros Oriental. Amuman sa tabok sang kadagatan, ang isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts sang Palawan kag Masbate, sa Kutob, Marabutan sa aton sini broadcast. Liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, balita, banat, bulig sa ugto. Martes karon adlaw petsa 20. Oy, 66 días na lang ha ang nabilin. Pasko na. May nabilin pa kita nga bali 73 días. Bago magabulag ang tuig 2020 kag ato na biyabihon ang pagsulod sang tuig 2021. Kadasig lang ginabadbad lang ang inadlaw kag numero sa kalendaryo. Kamusta nga aton nga makaaksyon kabay pa nga ara kamo sa maayo nga pagkahimtang, mabulubugnaw ang panahon sa Bacolod. Kag pila ka bahin sa aton nga probinsya tungod sining nga pagtupa sang ulan nga hindi mo kon kaisa mapaktan. Dala pa ni gyapon sang bagyo nga si Pipito Although nga hindi kita diri direkta nga nasentrohan tungod sang hangin habagat, amo ni kon kaisa ang nagapaulan-ulan sa pila ka bahin sang aton probinsya including ng Bacolod. Maning ulan nga ginapasalamatan sa aton nga mga planters, mga small planters, sa aton nga mga mangunguma, kay bisan paano sa maulanon nga panahon, mahumok ang duta nga imo ukayon, kabtamnan, sang kararuton, kag utanon. Walo ka kung sa bukid, kaya gaulan-ulan, namig man niya pananomong, sang kararuton kag utanon. Bisan paano may ara ka nga pulupoksian, kag bisan paano makalulaswa kung waigid man sudan. Ang kapital sina kung hindi bitsin ti magic sarapi, kung sa pigado ti ginamos. Importante may sabaw ang imo pagkaon.
Kamusta ka mo da ka panyaga na? Ang iban bago lang gid makatapos panyaga. Ang iban nagaluto pa lang sang pananyagahon. Pero teng iban nagapanghaplas pa kung diin sarang makakuha sang ila panyagahon karon ngadlaw. Sa inyo nga pagpulo panyaga opdi kami sa aton sini nga pagpangalagad hasta kita launa 15 sa inyo pala tuntunan. Opdan kita sa aton sini nga mga patrol unit reporters kag mga correspondent sa pagdulong nila sa pinakaulihi nga mga balita, informasyon, mga balita nga inyo babasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una, mabatian na diri sa inyo palatuntunan balita banat bulig sa ugto. Updan kita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, back up diri si IT Expert, Action JM Baikin. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tulok, Syudad sang Bago, si Broadcast Engineer Bernie Villacana sang Batang Suay sa Kilandan. Sa ngalan sang inyo sining regular anchorman Action Rex Peregrino Cantong Talos Kitagyapon Temporaryo. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Nano ang mga balita nga dapat ninyo bantayan, dugay-dugay sa inyo palatuntunan. Bantayan ang balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Dalaan na ina ni Loverboy Action Marlon Hinavaya, 3 kabulan nga delay salary sa mga job orders employees sa gobyerno provinsyal na hatag na. Bot silingon na bato na. Basi ko ng iban na gasto na. Sa piya kabahin, deliberasyon sang proposed 4.4 billion pesos nga 2021 provincial budget umpisahan na karon sa hapon. Bantayan man ang balita gikan sa Bacolod City Hall, New Government Center. Malapit size meal ka mga establishmento sa Bacolod. Nakarehistro na sang backtrack City Administrator Ang ginkalipay nga madamo na sang negosyante ang nagatuman sang backtrack ordinance sang syudad. Bantayan na balita gikan sa Bacolod City Police Office, dalaw ni aksyon na Boso. Police Colonel Manuel Placido amat-amat nga ginasapor ang team nga naga-investigar sang mga significant crimes diri sa syudad sang Bacolod. Antes pa siya nagpungko bilang Bacolod City Police Office Director. Dalaw magkaroon ni aksyon na Boso report sa patrol. Manog baligya sang bulak ho, apektado sa pagsira sang mga sementeryo. Sini nga tigkalalag. Bantayan man ang balita ni aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Contact tracing system iga-propose sang NOCPO sa provincial government. Ini mas advanced system sang mga backtrack sa syudad sang Bacolod. Bantayan man ang balita gikan sa atong sini nga mga correspondent. Dalon ni Aksyon Roger Gutib report sa Cadiz, isa patay kag isa kritikal ang kondisyon matapos maaksidente ang ginasakyan nga motorcycle kagabi sa syudad sang Cadiz. Bantayan man ang balita ni Action Stephen Presquito, may ara siya pinakaulihi nga update sa COVID-19 sa syudad sang San Carlos. Sa syudad sa La Carlota, dalaon ang balita ni Action Percival Villamor, 76 anyos, kinalaki, ginserbihan sang warrant of arrest sang Bago PNP sa kaso
mga illegal gambling. Mga balita sa nasyonal, dugay-dugay, dalon na ni aksyon. Eden Abuso, aksyon Dorel Cabato, may arata ng STL. Kaya ko bigay aksyon Dorel ang STL, ito, why di malakip ang resulta sa kuhan, STL ta. Ito ko damo, nagkatawa ka, nagka-text diri sa ako, no. Major General Jovic Ramos, na nalakip sa pagugpaas sang chopper sa Laguna, nagtaliwa na. DepEd nagapilar nga ipauntat ang pag-angot sang suicide incidents sa problema sang distance learning. Napasibangdan pang distance learning sa mga kaso sa pag-suicide. Way guro niya, yung patad ang kalabanan sa mga suicide nga ato niya nakuha permi. Kung hindi problema sa pagigugma, problema pinamilya. Kung hindi problema pinamilya, problema sang ikayo lawas. Lawas ni Duro ba niya problema? Mintinado. May update ba kita karon sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan, bugos nga Pilipinas, labi na diri sa Western Visayas. Bantayan ninyo ang kompleto na detalye sa aton headline. Pagpanubalik sa inyo para tuntunad. But before sila, hari ang ginahulat sa tanan, basi diri nakasandig ang inyo kapalaran. STL, resulta. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. First draw sang STL, numero 17, 25, 17, 25. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi,
Komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y samsang anong kailangan. Responsable at ang balita kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay.
Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 11:57. Antes sa ato ni-check ang mga report na gikan sa ato siring nga mga patrola unit reporters kalakipan sa ato siring nga mga correspondent. Unahon ta na pinakalites nga update sa balita nasyonal kag ang update naton sa COVID-19. Yari si Aksyon Dorel Cabato, nagatutok sa News Center. Ano yung Aksyon Dorel nga way nagalubad, waay nagapudis. Steady Paul sa beauty. Pang artista niya nga beauty sa Aksyon Dorel. Doors, mga ga. Yes, Aksyon, Eric. Mayong aga, slash udto. Kaya marag udto na naman ito. Ang mga intro kasi mo, kaya enjoy ko mag-intro. Gani man, do kahuluya, intro. Do kapagsik mo la sakon, bla. Ay, kala. Talagsa ka ng kita, beauty mo niya nga beauty mo. Nan, exotic. Oh, exotic daw. Daw, kwan ba, daw mga mamaral. Ay, kala, ano mamaral? Mamaral, kuring ba? Kuring sa gubat. Mamaral. Abi ko kuring mundo na Scout Ranger na bala. Di ba? Mga kore. May ka sa Scout Ranger. Kalay. Sige. Sa ato niya, Balita National, Action Eric, 7 ka bulan matapos ang aksidente kaga nakoma, nagtaliwan na si anay PNP Controllership Chief Major General Jovic Ramos ang police official nga nalakip sa naghugpaas nga PNP Bell 429 Chopper sa Laguna sadtong Marso. Ini ang ginkompermar mismo ni Philippine National Police spokesperson Colonel Ismael Yu. Sakay man sa nasambit nga chopper aksyon na Eric si Anay, PNP Chief Archie Francisco Gamboa, kag iban pa nga opisyal. Tinagpalabot naman sa nga pagpakig-unong ang PNP sa nabilin nga pamilya ni Ramos. Sa panahon sa nga pagpamuno ng Gamboa kag anay PNP Chief Oscar Albayalde, nagserbe bilang Director for Controllership si Ramos. Siya man ang miyembro sang PMA sinagtala Class of 1986. Samtang sa iban nga balita national,
Nag-apelar sa karon ang Department of Education o kon na DepEd sa publiko nga likawan ang ginahimo nga pag-angot sa mga insidente sang suicide sa mga pagpanghangkat nga dalas ang ginapatuman nga blended learning. Sunod sa pahayag sang DepEd, nakalabot na sila sa ihibalo o kung nasa ila ang ihibalo sa mga pagtilaw nga dalasang nga karon nga sitwasyon, kalakip na ang masubo nga balita nga may mga manunudlo o kung teachers kayo estudyante nga nagtaliwan sa tunga sang ginapangatubang nga krisis. Ginpahayag sang DepEd nga tuman sila nga nagakasubo kag nagpalabot sang pagpakig-unong ang ahensya sa mga nabilin nga pamilya. Ginpasiguro man sang DepEd nga padayon nga magapakig-angot ang field offices sini sa mga pamilya nga nabilin agud magpalabot sang gilayon nga bulig kag suporta. Hingyo sa nga DepEd sa publiko nga respetohon ang pribado nga pangabuhi sang mga pamilya nga nabilin kag amuman untatan ang mga kuno-kuno sa rason sang kamatayon. Panawagan sang DepEd sa karon nga untaton ang pagkonekta sa mga insidente sang suicide sa mga module o kon distance learning. Samtang update sa COVID-19 sa world record, pinaka-latest naglambot na sa 40,648,527 ang cases kag ang nagkalamatay diri 1,122,992. Ang naka-recover naman 30,353,352. Sa Pilipinas, pinaka-latest kahapon nga data as of October 19, 2020, ang cases naton diri 359,169. Ang nagkalamatay 6,675 kag ang naka-recover 310,303. Sa Negros Occidental nagpagwa sila kaina sa record, so ang updated ini as of October 20, 2020, ang data sa Negros Occidental may 82 nga naduga nga nagdala sa kabilugan nga 4,073 cases, ka aktibong kaso 1,149. Ang total recovery sa Negros Occidental 2,380 kag ang nagkalamatay 94 or 94. Sa Bacolod, updated naman as of yesterday, October 19, 2020, ang cases sa Bacolod may 21 nga nadugang nga nagdala sa 4,629 kag ang aktibo nga kaso 614. May dugang man nga 31 ka mga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 3,899 kag wala naman sang bag-o nga na-record nga napatay, gani nagapabilin sa 116 ang death toll sa Bacolod. Sa Western Visayas, may 185 ka mabag-o nga kaso na record kahapon nga nagdala sa kabilugan nga kaso nga 14,791. Kag ang aktibo diri nga kaso yara sa 3,018. May 280 ka mga recoveries recorded yesterday man sa Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 11,424 recoveries. Kag may duha nga naduga nga napatay kahapon nga nagdala naman sa kabilugan nga 349 death toll sa Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Salamat ginaksyon na Dorel Cabato. There you have it. Ang update natin sa Balita Nasyonal kag balita sa update COVID-19. Isibo na ang orasan sa inyo siling Marilo. Action Radio Philippines Standard Time alas 12:03 na. O standby dugay-dugay ha. Alerto ang inyong mga cellphone. Sino naman ayhan ang mapalaron at tagdaog naton sa SAP sa Action Radio Bacolod makabaton sang 500 pesos. Alert, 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 alert! Ang inyong mga cellphone. Basi isa kamo sa aton matawgan, kag kamo makabaton sang 500 pesos. Timprano niya nga pamaskwa sang Action Radio. Way labot sang pagpanagtag naton sang gadget, cellphone, tablet sa mga estudyante naton nga mga pigado. Alin sa elementarya, pakanto sa high school, pakanto sa college. Muna mga programa kag advokasya sa Action Radio. Kami diri sa DYEZ Action Radio Bacolod amo na nga amon permi nga
ginahatag nga balik sa aton nga mga avid listeners na wala untat, wala nagakataka, wala nagapaliso sa ila radyo. Kay para sa ila Action Radio lang gid ang makahatag sang maayo, komprehensibo nga balita. May balita na, may temprano pa nga pamaskwa. Dugay-dugay ang atong sining sap sa Action Radio Bacolod. Alerto lang ang inyong mga cellphone. This time, i-check na ma-report na gikan sa aton sini nga mga patrol unit reporters. Unahon ta report ni Action Ed na boso sa patrol. Ini dako gini nga kwan nga alabagahon sa mga manugbaligya bulak na aton diri sa Bacolod. Ito every time nga magsulod ang All Saints Day kag All Souls Day. Dili tani ba ka-income ang aton nga mga manugbaligya bulak bla na permanente dira sa likod sang base center kaya ara sila subong na napahamta sa likod sang police station number 1 bla. Kaya problema kaya nagabaligya subong sang bulak apektado sining pagsira sa mga sementeryo sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ano ang mga reaksyon kag sentimento sang manugbulak? Ari si Action Ed na boso sa patrol iya ginhimulsuhan. Action Ed may ugto, please screen. Action Eric, apektado ang mga manugbaligya sang bulak sa drabla sa may reclamation area. Bangod man sa pagsira sa sementeryo sa adlaw sang Tigkalalag. Si suno kay Richard Deles aton na-interview isa ka flower vendor. Ikumpara nagligad nga tuig kun Action Eric tulutawhay sila sa karon bangod wala na sang mga naga-order sang bulak para sa November 1 kag sa November 2. Okay. Dugang pa may nagabakal na gidman sang bulak umpisa sini nga semana ugaling ti arrange flowers sa Action Eric nga tag 10 pesos ang kalabanan nga ginabakal bali basket na siya nga gamay. Okay. Kag may ara sa mga assorted nga bulak, may baby's breath kag ano pa dira nga disenyong ila ginabutang. Pero may ara man sila sang bulak nga do dako gamay Action Eric kag nami ang arrangement 250 pesos makita mo dira sa screen naton. Okay. Gaya ti may ara sang 250 pesos ina ginalakipan sang sari-sari nga bulak kag ti amo tong baby's breath kay iban pa nga disenyo. Anong pinakamahal nila din nga bulak kag ang pinakabarato mo na itong sinon? Amo din sang tag 100 pesos bali basket na sa nga gamay. Ang mahal-mahal nila nga bulak may ara kuno nagadala Action Eric sang kwan mo corona na bala nga ginatawag. Okay. Bali kita ka ng taas na nga may design sa babaw kag may design sa dalom 700 pesos ina Action Eric. Wow, mahal man. Kag oo kay ti hambalila nagalaga sila kuno actually subong sa presyo man sang bulak. Bangod nga mga bulak ni ordered from Baguio panimuti medyo mahal-mahal man subong pagpadala pag cargo bala. Kay ti ara nagapadayon sa gihapon ang pandemic kag ti didto man sa Baguio naga-adjust man sila sang para man makabangon man sila sa antos man Action Eric kag tungod nga dubulubudlay ang ekonomiya sila didto Manila subong bangod ti kabalo kitang Baguio daan isa man sa tourist destination. Correct. But bangod nga may pandemic ti do wala gito subong sa mga turista ti bulubudlayan man sila. Ini tani nga sugod nga mga sinimana kung while tani pandemic subong guro sila ko sako na bakla na bulak no. Amo gid Action Eric kag sako gid sila sa pagbato na sa mga orders dugnuman sa una sang wala pa sila ginaano daw laging saylo sa reclamation area ara pa lang sila sa tubang sang cathedral do damo na da subong do kabadyangan na subong Action Eric tani subong kay damo nagaidabot kuno mo gali Action din tani kung wala ni pandemic subong parang damo na sila mga order na subong tani na baton pero subong daw kuan na medyo laka-laka pa. Correct Action Eric kag ti kalabanan subong ginabaligya nila pag 100 pesos lang. Kahit ti kung gulpihan na ilang makadesisyon abing mga manugbakal nga ay ti subong na lang kuguro mabakal bulak kay pagkahapon o buwas nga adlaw mabisita na ko daan kay ti October 31 November 1 kag 2 sirado mga sementeryo. Ting iban ginaamat-amat naman Action Eric pili nila nga subong pa lang magbisita na kay ti medyo halog-halog pang security kag wala pa ginadubilian nga magpaninlo na to abi sila sang pansyon magsindi na sila nga mga himata nga nagtaliwan kag ti hindi na paghulton nga mag-abot pa ang October 31 November 1 kag 2 kay hindi gid sila makasulod. Ang iban na diri na di sa aton sa syudad sa Bacolod initially 31 1 kag 2 Action Eric mo iban yes nga
LGU sa province, may nagpalayag nga from 29 pa lang or hasta sa November 3, may iba niyan, tubtob November 3, sirado ang generic, no, ang mga public and private cemeteries sa ilaman nasakupan nga lugar. Subong mo na hambal niya, do, apektado, tanan gid action, Erica, tanan nga sektor, subong ano man ginabaligya mo, depende sa event nga mag-abot abi or sa nakasanayan naton, apektado gid mo Fiesta minatay, ang labanan ng Balakron na bulak, kandila, mga panakot mo sa imong lulutuon, di ba? Correct, Action Eric, sa imo dira nga mga halad galing kay ti subong sentimiento man sang iban, paano pa ang ibakal mo sang ihanda mo sa pigkalalag kay ti sa pang-adlaw pa lang gani nabudlayan na kay ang iba na dulaan naman sang trabaho. Tiyan mo na we understand man galing kay tiyan mo nang hambal nila Action Eric, tuloy lang ang buhay nga despite nga may pandemic kinahanglan mo gyapon sa mga tao ni pag-abot sang tigkalalag or before tigkalalag magbisita sila sa ilang himata, madala gina isang bulak ang Pinoy Action Eric. So mana buligay lang kumbaga Action Eric kaga mo na balila nga tani pag-abot ti bala ma'am wala na may maayo nga ang 100 pesos sa iyo o 80 na amo gina Action Eric mo pero tinagambal siya gali sining si Richard Deles nga flower vendor na most probably masunod nga simana ang 100 pesos nga pinakabarato nga bulak Action Eric ma 150 pesos na ina. Kag ang 500 pesos nga bulak ma 700 pesos na masunod nga simana. Okay. Pamatian nato na Action Eric ang flower vendor nga ato na interview si Richard Deles. Medyo okay pa man. Kag sa kwanti sektado gidi. Para nga mo na pizza. Dapat pizza uno, bakla na din na dapat. Kaya sa lakataya 29 kami makuhan. Kaso sobrang baligya. Masira lang yung patso, kami hindi. Okay. Pero wala akong ginagawa. Baligyan naman yung mga 20 na 5. Ang hari nga bulak. Amo ni sana nga bulak ko, kasantinom. Yung bandol, sinitag to 50. Ako naman sana kaset nga namon nyo. Corona ni to. Corona sa katal ni namon, mga 700 yung isa. Kabahin lang to Action Eric sang pagpahayag. So most probably maglapit-lapit ang aton sining days bila or next week Action Eric or one of these days sining nga simana. Okay. Baloon tagi di sa isa ang presyo kag pagbag-o man adjustment sa mga bulak nga ginabaligya dito man sa reclamation area. Pero so far initially ang price range subong Action Eric ang pinaka-barato amo inang 100 pesos kag mayara iya sang tag 700 pesos Action Eric. Kagati may iban man tanabalaan sa ugsara nila na lang nila Action Eric nagakuha sang bulak kay paglambot sa mga sementeryo sa talikod na arrange na pagtalikod mo may iban yung ginakuha kibot kaso na sagwa ginabaligya. Amo na Action Eric ang iban na lang mga hindi wala pa na ginapananda ang mga naga-start sa mga lapit sa patio Action Eric. Pero may ara, kaya nga mga na-encounter man, kaya dapat i-secure mo gid ang imo bulak, kahit magbalikid ka kisa, ginabantayan na ang buli mo, dinidugay pagbalik mo ang imo nga bulak sa display na to sagwa. Sige lang hamo gid Action Eric, importante tuloy ang buhay. Yes. Ayos. Abiso mo nag-election Eric sa aton kapulisan bala. Nga ti magbisita na daan beforehand para malikawan nga magdinaguso, magdamo ang tawo kaya mo na ganing gina-avoid nga magdamo ang tawo sa sementeryo kag mapabilin ang social distancing Action Eric. Balita halin sa patrol ang ka-action ni Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon, balita, banat, huling. Salamat kinaksyon natin na po sa live report na sa Kabulakan, sa Bacolod, sa likod sa Bacolod Base Center. Sa munang sentimento sa mga baligya bulak. Kaligiti hindi nato na malikawan, kita nga mga Pilipino tradisyon tanaya nga every time sa mga amuning nga sa isang okasyon, piyesta sa mga santos, piyesta sa mga patay, gahalad na permi bulak. Tani ang manog bulak, dili mo na kung tani makabawi-bawi sa amuning okasyon way labot, kasi adlaw-adlaw gabaligya, man sila bulak da.
Pero tani amo ni nga okasyon nga makabawi sila. Sad to say, tungkol sini pandemic ka COVID-19, medyo apektado ang ilang negosyo sa Bulak. Ang pinakabarato, 100. Ang pinakataas, 700. We presume nga next week, ang ini nga 100, sa sininaksyon na din, masaka ni 150. Ang 700, tinabalaman, basta balaga na 1,000. Kamo na nga, sa mo nga makasyon niya, apektado. Ang Manog Bulak, Manog Baligya Kandila, ang Manog Baligya sang mga kung ano dahi, Pilit, Kalamay, Lubi, amo nang ginahimo ta sa Fiesta Minatay, Sumanda, Valenciana, kung ano pa nang mahimo ta. Tiyan mo ni mga negosyo nga apektado. Kamo na sa ato nga makakaksyon kung nagapamatig man kamo, I would suggest temprano pangadaan, sindi na kamo sang kandila, hala na kamo daan sa inyo Bulak, sa inyo nga mga minatay. Kiti may mga banwa kag syudad halos Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, posible ang pagsira sa mga sementeryo, public man, private man, di amo nang dapat asundon kiti gina-observe diri ang health protocol. Kiti ka October 29 ma-start na masira ng mga sementeryo until November 4. So, wala pa nag-abot ina nga mga pizza. Kung suggest ni plano, pakadto na kamo sa inyo ni minatay. Paminta na kamo da, panghilamon na kamo da, sindi na kamo kandila da, halad na kamo da Bulak. Sa hindi makakadto sa ilang mga minatay, I would suggest sa inyo na lang balay. Ang inyo nga mga minatay, kinsindi ba na? Hindi ba na mga akag inyo nga patay nga, uy, huwag ka mo kadto, di sa ako sa pizza 1, pizza 2, kay inyo patay, nakinsindi na, nga may pandemic, kasi buong natubang. So, pwede mo lang kamo gani, makasindi kandila mo sa balay nyo. Pwede mo kamo kaalad sang Bulak sa inyo balay. Halimbawa, kung may litrato kamo sa inyong minahal sa kabuhi, sa inyong patay, butang nyo ng picture ya, butangan nyo ng kandila, halaran nyo Bulak, butangan nyo da sang kunano pada nga halad-halad na pagkaon, tapos ang istorya sang sabakadto ka pa sa patso nga ginadilian. At least safe ka pa. Diba? Although ati tradisyon ato na every time nga November 1, November 2, kato sa patyo, pero tungod sining pandemic, I would suggest amo nang himuon ta. Kung hindi ki man nakakadto sa patyo, sa mo nga petsa, sa mo nga adlaw, much better nga, subong palang adaan, kadto na kita sa patyo. Binahan tatong aton patay, misahan tatong patay, halat tatong Bulak, pagkaon, kandila. At least hindi ka na mag-supre pa kung mag-ginutok. Kinman, kalikati, muna silingko ang aton nga mga halos sementeryo papubliko, sirhan na ina, pag-abot sang Oktobre 29 hasta November 4. Ayos? Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 12:17. Halin sa report ni Aksyon na Dinaboso sa Patrol 2. Sa iloto sa report ni Aksyon na Dale Salazar. Report gikan sa New Government Center. Update sa Balita City Hall. Malapit sa ismil ka mga establishmento komersyal sa Bacolod nakarehistro na sa Backtrack. City Administrator M. Ang ginkalipay ang resulta. Kay madamo na nga mga negosyante ang nagatuman sa Backtrack Ordinance. More on this. Yari si Action Dale Salazar sa report New Government Center. Dale Mayong Kugto, please come in. Action Eric, update kita sa Backtrack Ordinance sa syudad sang Bacolod sa pinakalitas nga datos no, sa Emergency Operations Center sa syudad. Malapit na Action Eric sa 6,000 ining mga establishments naka-register na sa Backtrack system sa syudad. To be exact, mga 5,890 plus na Action Eric base records ni City Administrator M. Ang. With regards naman sa mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod o kung Bacolod residents, ng mga legal age Action Eric, 212,350 na ang nakaregister sa Backtrack sang syudad. Okay. So kay City Ad M. Ang, dako na nga portion sa population sa Bacolod giyaran sa legal age ang nakarehistro, dako ini nga development Action Eric.
na launch recently no sa syudad ining backtrack sa tuyo nga mapadasig ang contact tracing kag mahibaluan kung diin nagadto ang isa ka persona in kaso nga mag-positive sa COVID-19 action, Eric. Mayroon lang sang pagklaro ang city administrator kasi no siya may mga negosyante nga nagkaka-confuse pa bala kung bala kinahanglan sang special scanner or equipment nila para ma-scan ang QR code sa mga residente nga magasulod sila sa mga establishments like mga mall o commercial centers. So no, kaya ang hindi kinahanglan sa mga special scanner, kinahanglan lang sang Android phone, actually, Eric, kag mag-install sang CCTS logger app para ma-scan ang QR code sang tao. Kaya iban nga mga negosyante, meron sang confusion bala kung bala kinahanglan pa magpakal sa mga equipment tira para makasunod no or maka-implement sining City Ordinance 941 o kon ang backtrack. Basta may Android phone, pwede na action, Eric, install lang no, sang CCTS logger app. Kaya kadatig action, Eric, dira sa Bacolod Government Center, ginatuman na no, ang ining backtrack. Pagsulod ko kahapon, 1 second lang. Hindi na ako kailangan magpila kag mag-manual login nga time consuming action, Eric. Ginapaabot ko sa November 12, ikapatuman na ang backtrack ordinance sa mga establishment nga hindi patigapon makaregister ang papanaugan sang pitalidad tubtob 5,000 pesos action na, Eric. Dale, magluwas sa mga establishmento komersyal sa mga barangay, anong monitoring mo? Wag man so far reklamo sa assess sa mga barangay sa city backtrack naton? So for action, Eric, na-address na no, sa Emergency Operations Center. Kaya usually, ang mga concern before is down ang server. Pero subong, naga-okay na action, Eric, dasig na ang registration. Kag meron na siyang dugang no, ng mga tikang nga ginobang EOC para hindi mag-lag, mag-crash, or mag-down ang website upon registration sa isa ka-establishment o kon resident action, Eric. Kaya subong, ongoing man niya ang offline registration yung kung wala ka dira sang gadget sa inyong sininga balay, pwede kaya makapadulong sa barangay kag magpa-assist sa mga barangay personnel nga magparehistro. Kung wala ka smartphone, i-print out mo lang ang backtrack card mo kag pwede ka no, makasulod sa mga mall or commercial establishments, sa mga government offices. Kag in the coming days, i-implement naman ining backtrack sa mga merkado action, Eric. So going back sa establishment commercial, next week kung hindi sila makakomply, posible may kaso sa tubangon. Hindi pa action, Eric, ample time ang ginahatag sa EOC. No? November 12, amo na siya ang gina-expect nga petsa nga mangin strictly na no, nga ipatuman ining backtrack kag pag-usar sang QR code. Pero paano din ma-monitor sa syudad ang isa ka establishment commercial nga wala nagapatuman sa backtrack? Actually, Derek, meron sa mga inspection nga i-conduct and then ang ining mga establishment nag-appear ni no, sa server sang syudad kung ano na nga mga establishment, ano nga lang sang establishmento nga naka-register na kag araman ang data sang Bacolod Permits and Licensing Division. Kung silingon may data sila sa mga ngalang establishment, ka mo establishment si Kuana mo niyo ay comply, ini siya naka-comply mo na. Correct, action, Eric. Kung man sa mga inspection nga i-conduct ang ato sining otoridad. So, kay ang tinutuyo gid lamang sini is hindi mabudlayan ang aton sining contact tracing team sang syudad. Ang dugang palihag ni Bacolod City Administrator Emang. We have already communicated to all the businesses and we are happy to observe that a lot of them are already using the backtrack system and the scanning of backtrack cards when you enter their establishment. There are 212,350 citizens that have registered and 5,890 plus 5,890 plus establishments who have already registered to the system. That's a big percentage of our population already. Yes, of our adult population. It includes visitors backtrack. That includes, no, that's only for citizens.
Bacolod only. Yes, Bacolod resident. Actually, portion sa palayag ni Bacolod City Administrator M. Angkat to kaya di reaction Rick sa good news nga balita bangod nagapakita sa datos sang EOC sang syudad nga may oras sang 19 ka mga barangay nga COVID-free action Rick sa sulod sang duwa ka semana. Last time mga 16 so may oras sang additional nga tatlo do nga COVID-free sa sulod no sang duwa ka semana action Eric. So sa aton sining datos halin man sa EOC lakip diri sa mga barangay nga COVID-free for 2 weeks na barangay 4, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 20, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 31, 33, 36, 38 kag isa ka name barangay action Derek nga barangay Punta Taytay. Mga Punta Taytay, why na kaso sang COVID? Ay na action Derek, COVID-free na sila for 2 weeks, no? Kay before may mga cases man dira to sana na recovered ang ilang sining nga mga kaso no kay amoy niya pinakauna nga barangay sa syudad nga dako maning area ang Punta Taytay mo oo kay laban diri sa mga COVID free mga number barangay so nakasulod ining barangay Punta Taytay no nga first the name barangay nga nagapakita sa records sang EOC nga cleared na sila sa COVID-19 so ang challenge direction na kung paano nila ma-maintain no ang ining status nga after wala isa ka bulan o di ko mahimo forever na nga wala na COVID-19 cases sa mas maayo. So ang challenge nila is sunod dito sa press statement ni Mayor Bing is to maintain ang ining status kagang iban nga barangay makahinga man actioneric maka-catch up no para at least madugang-dugangan nga mag-cleared man or additional COVID-free barangays diri sa may syudad sa Bacolod. So out of 61 barangay sa syudad, 19 na ang COVID-free, kasunod lamang sang duha ka semana. So hopefully Dale nga 19 barangays nga makabig naton free na sa COVID. Ama na sa tawag lang barangay drug-free bla no? Kilala ma-maintain nga na. So apa man ko paano nila ma-maintain ni Dale? Yes, actionary. Amo na ang hambas sa mga city officials abala pagsunod sa mga minimum health standard action Erica kag kung may mga symptoms na ginabatsyag perigid ka walk-in dira sa may base center para ma-assess ng doktor ang ila sining condition kag kung close contact man sila sa mga nag-positive hindi gid sila mag-uwi actionary nga mag-walk-in no kaya ang purpose diri is ma-contain ang paglapta sang COVID-19 kag hindi kita mag-upgrade ang aton sining quarantine status action Erica. Yes. Mga update sa balita gikan sa Bacolod City Government standard ang ka-action niyo. Action dahil sa Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kinaksyon dahil sa Salazar. Congratulations sa mga barangay, 19 barangay sa Bacolod na ginakabig ng COVID-free. And hopefully, ma-maintain ninyo sa 19 barangays ang ginatawag nga COVID-free. Pamangkot, paano nyo ma-maintain nga COVID-free sa inyo barangay? Depende na sa estilo sa mga barangay official. Muna pinaka-importante na i-monitor gid sa aton nga mga barangay official ining 19 barangays ka drug-free. Hindi kayo sili nga mapawala kala kay kung COVID-free ka na, way ka na himuon, sustain sa imo nga COVID-free sa imo barangay. Dali lang, baysa lang ko pasudlon. After that report ni Action Marlon, hinabaya. Ang Joy 1050 Pack, hasta 15 na swak. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw na ginapamati. Aksyon! Balita! Banak! Buling! Balik diri sa ato na pagpangalagad Action Radio Philippines Standard Time alas 12:28 na. Kay Madam Nida Siguanse ayong ugto lang. Toto Liomar makahilas da. Kay Toto Andi da. Malo ko aras sa bundaga pahunay-hunay kay bago lang tapos anyagas Toto Andi kag si Toto Liomar makahilas. Alas
Elizabeth Malaka Gamala mayong ugturang. Balikan ta bagid ato siniduga mga aksyon balita gikan sa ato sining mga patrolyo na Tiporas. Katuan ta report ni Aksyon Marlon Hinabaya sa Kapitolyo Provincial. 3 ka bulan nga delayed salary sang mga job order employees sa gobyerno provincial nahatag na. Plus deliberasyon sa proposed 4.4 billion pesos nga 2021 provincial budget, umpisahan ang deliberation ining hapon. Yari si Loverboy, Aksyon Marlon Hinabaya, Kapitolyo Provincial nga report. Aksyon Marlon, please come in. Aksyon Eric, kalubos ang pagpasalamat sa sining mga 57 ka mga job order employees sa gobyerno provincial sa Negros Occidental. Pagod man sining madasig nga pagkahatag sa kasulbaran sa LSD damnaglang problema. Ginapalabot sa kay Governor Bong Lacson kag kay Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz. May kang tanan sa delayed o kung hindi paghatag sa LSD nga sweldo. Kasulod sa 3 ka bulan. Ang palayag ni Provincial o Progressive Alliance of Capital Employees, Vice President Renilo Lastiere, why action na rekmadugayan na solbar sa galiyon ang problema kaya ginpatawag to ang concern nga tao mo sa pagproseso sang payroll sa siring sweldo. Mga 600 tarang kabilog ang job order employees. Okay. Pero sa 657 lang na rin ang na-delayed dahil sa nga sweldo. Ikalabanan na sunarek daw assign ini sila sa malayo-layo nga lugar bla. Okay. Ang proseso sa ilas sa mga papeles hindi sa galiyon si kaso plus ang problema gali nga ginatawag nga pag-process ang checklist pala. Okay. Palarayos, hindi uniform. Nagkarain-lain nga mga tao ang nagaproseso. Sa lain ang ina-require sa job order employee. Okay. Ang isa lain man, so hindi siya uniform. Tama ina sa mga rason kung nga na-delayed, ang ilas na nga paghatag sa sweldo, 3 bulan gid ni. Okay. 3 bulan. Tampal ni last year, reaksyon erekte ang iban sa ilas, rin ang utang na lang gani, kaya man ti lawig na nga wala sila magkabaton sa sweldo. Pero ti, pasalamat sila. Although nga ay mga job order employees, hindi man na miyembro sa grupo ni last year nga face, pero pareho kagkaangay nila nga empleyado mandara sa Kapitolyo Provincial. Natural. Sige na hatag tong 3 ka bulan nila sa nga sweldo. Sa anong ginapanagtag ni Loverboy? Nagligad Lacson Rex ka Action Rex kundi October 14 to gin sapol ang mga tao ang concern sa ning problema. Tumantong time nga nagtalapos sila sa reklamo sa kay Governor Bong Lacson. Pagkasurod action Eric nga adlaw 2 kadlaw ang naglikad, na-resolve to yan sige daw. Okay, good. Nahatag ang sweldo sa ring 57, job order employees. May pasalig sa ila si Diaz, of course, si Governor Bong Lacson. Okay. Hindi na ini masulit sa tanabuton. Kabay pa. Si Vice President Renilo Lastiere. Na-release ang ginahinyo, ginareklamo sa aton nga mga job orders nga delay sa ilang sweldo, sir. Nagapasalamat ang aton mga job orders, workers sa provincial government sa ilang pagbaton, sir. Kaya medyo nadalma na sila, sir, sa mga kautangan na tungod sa delay, sir. Aside from the contributory technicalities na Sir Halin din sa mga respective offices sa mga ILO na nag-delay ang aton nga mag-process sa payroll, ang accounting office during the deliberation which I am personally present na trash out dito ang checklist na dapat i-observe
in the processing of job order workers sa payroll. So wala na bala sa sang pangalagag nga amo ni sa ang dapat nga kanatot naton sa payroll sa aton mga job orders. Okay. Kay sa pagkamatuod, sir, which we prove it right nga ang aton mga ang pag-audit pala, sir, ng payroll, nagkarsari-sari ang basihan sang individual auditors, wala sila sang uniform rule. So dito kay una-una ginamigar pa nila nga isa lang kuno uniform kuno ilang nga rule in auditing. In-reaction na Eric nga problema posible mangin basihan manisipan nga mga local government units nga mayaramas ang delayed plus. Yes. Although sila sinitag sa mga job order employees dapat uniform at isa lang, no? Para mapos ang kwan, para mapos ang paghatag sa ila. Mahapos kag mangin madasa action Eric kag hindi ma-delay di. Ang sweldo sa job order employees dira sa Kapitolyo gari hindi niya siling ginahatag 15-30 pareho sa mga ibang empleyado bla. Gani. Baton nila niya kabulanan ng baton nila. Pizza 30 or pizza 31 action Eric. So kabay pa. Hindi masulit pa sa tagdumalahan ni Governor Bong Lacson. Ano possibility mar nga ang Disyembre nga kayuhan mahatag man sa probinsya? Dako may posibilidad? Ginapapot nga benepisyo kakayuhan. Kung Disyembre may mabot ayan? Waay at pa-Axorex ang signal sa nasyonal. Okay. Kayo kis Axorex nagabase masala sa order pala sa gobyerno nasyonal. October pa balanta sa bunti sa masamig guwa ng order sa national government mga last week sa November mo kung first week sa December. Wala ka may fair ang iban nga mga empleyado ara sa gobyerno nya ba sili ta matagaan masan kayo sa Disyembre ket tungod sining COVID nga pandemic bla. Ano ang sorted mass pay down? Dagin na tagang liog sa subo niya, no? May kayuhan pata sa Disyembre ayhan kay muna bla? Laban nga mayara na sorry kay manti malakanya nagsiling na nga ops, hindi niya pwede nga hindi ta paghatag kayuhan kag benepisyo sa mga gani man empleyado sa gobyerno man o sa private. Bali tol mo lang to nagpa debate nga kung basi pa lang matapos sa ulihin nga waisang 14th month pay plus. Sige, damay sa babang malaganyang ops daw mapalugod lang na. Gusto na. Kayuhan nga kung may pundo mo dapat ihatag sa tao mo na sa panindugan. Hindi mo na rason kung nga kung may pandemic yung kayuhan sang tao ya sa sina nga bulan, specialmente Disyembre, hindi mo yung matag do hindi naman tsakto. Mas may rason nga reaksyon na rek nga ihatag na kahit tao na tagaduhan. Correct. Walang tao na may imo sila. Why gid? Karon sa hapon bantayan taban kay may gali kay Zoom o kung online na session gapon na. Matabo tara sa lain sa sangguni ang padaluwigan. Hindi online man o kung hindi online, hingagaw gid ni Lacson Eric nga mapaydalom ni sa deliberation. Okay. Proposed 2021 provincial budget 4.4 billion pesos iri kung proseso ang paghahambalante una na isubmit na ni Governor Bong Lacson submit yan na October 15 for review and approval. Pagkatapos nga masubiter papel naman sa sangguni ang padaluwigan sa kaya Vice Governor Jeffrey Ferrer ipasar nila na una sa first kag second reading. Tapos papasar second reading, i-refer na siya itugyan na Committee on Finance kag dira na action schedule ang budget hearing. Okay. Marathon budget hearing. Tawag ng tagsa ka mga department heads concern ang ipa-explikar sa ila kag kung paano nila pangapinan ang gin-propose nila nga budget sa ila sa nga departamento. May isang programa kay Lunsay mamagkalyado na ang opisyal natin sa provincial capital. Kag wag siguro ti sa mo nga chimpon di naging dapat kuran ang natawag nga linyana kasi ang strategy ang kwarta sa probinsya nga magiyo kung nga makabenepisyo sa tanan nga nagkakinanan sa serbisyo action manlon. Tapos kakatabo pa lang ang delayed action Eric nga pagpasar sa proposed budget sa tuig. Okay. Kung
nagasinong pakilay ang Correct. gabungguanay lang mga opisyal, may katuhay nga partidos, politika. Kabay pa nga tabo to sa Congress, di matabo sa sa probinsya, ha? Hindi sa problema, kay okay haya si Ferrer kag si Lacson Bong. Oo, gani man, Vice Governor Jeffrey Ferrer, kami kapasalig, kami nga mapasar na muna on time. Very good. Ang target sini is bulan sang Nobyembre. No less than the Vice Governor Jeffrey Ferrer, kasi nga labanan na sa proba, pero i-screen tanay mayo, kag lantaw untang mga katuasi sa kwartata. Sa nila pa palabuton pa Pasko or bagong tuig, ha? Oh. Maglampuas ng bulan sang Disyembre, di mapalabudlay na raya naman na suri ka ma-re-enacted budget naman gamiton. Yes. Maapektuhan. Ang ati may kinasol para pasubong krisis ang gobyerno provincial para sa ring COVID-19. Karon na, sa hapon, dugay-dugay alas 2 ang atak na umpisa ang ginasiring regulasyon pagi naman sa online sanggol ang panlalawigan. Report kikan sa Kapitolyo Provincial ang kaaksyon-aksyon na Marlon Sedovayaw na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Salamat kita sa Marlon Sedovayaw, Loverboy. Report kikan sa Kapitolyo Provincial. At least nahatag na ang nadiling sweldo sa mga job orders. May mga gamay lang nga problema nga nagpatunga. Muna rason ko nga medyo na-delay man sa 3 ka bulan nga wala makuha nila ang sweldo. Pero at least nakuha na. Nagpasaling man si Governor Lacson na hindi na niliwat matabo sa 4.4 billion pesos nga 2021 provincial budget. Ang deliberation suguran karon nga hapon may inisa na nga pasalig si Vice Governor Jeffrey Ferrer nga as soon as possible aprobahan niya para nga magiho ang mga proyekto kag makagiho man ang mga departamento nga sa diin diri makadto ang budget nga 4.4 billion pesos. Mayong ugto dira kay kumari ko Sandra Anobert Apuyo na kay retired Colonel Placido Hintoleyo and family, kay Toto Benedict Hintunan family, kay Joe Berdida, may ugto lang. Pagbalik sa inyo sini nga para tuntunan, dugang kanta ang aton sini nga mga aksyon balita. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas ka balanse patuod ng mensahe wala sang ginagampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo
sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, Pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito,
Isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa... Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 12:53.
This time check is brought to you by Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Balita. Banat, bulig. Balik diri sa ato sa pagpangalagan mayong ugto dira sa kay Cherry kag Nonoy Duario and Kids sa Barangay Maaw amo man sa kay Rodi Manoghilot. Ang sudan ko no adobo nga paka siling ni Nonoy manggubat sa Robilio Taxi. Mga tamis boys dira kay pare Ara Navales, Boy Dayo kag Felix Gar. Ara sila ga monitor. Sa kay Mr. and Mrs. Manuel Co and family dira sa Maysilay City. Amo man kay Mr. and Mrs. Joseph kag Julie Chua and family. Paring Roger Montalbon family dira mayong ugto lang kag maayo nga pagmonitor. Balikan tang dugan ato sa mga aksyon balita gikan sa ato sini nga mga patrola unit reporters. I-check ta report gikan sa Bacolod City Police Office. Action Ed Naboso, Colonel Placido amat-amat nga ginasapol ang team nga naga-investigar sa mga significant crimes ka nagluntad sa syudad sa Bacolod antes pa siya nagpungko bilang City Director sang Bacolod City Police Office. Yari ang kompleto nga detalye sa headline. Balik report ni Aksyon Eden Naboso. Aksyon Eden, please kamak. Action Eric, ginpatawag kahapon nga adlaw ni BCPO Director Colonel Manuel Placido ang team nga naga-investigar sa isa sa kapin-anom ka significant crime incident nga nagluntad diri sa syudad sa Bacolod sining nga tuig. Nagpangabay si Placido nga hindi niya lang pag ipabalo action Eric noong ngalanan kung ano gid ini specific nga incident. Apang sunod sa iya, magkaligad ang duha ka bulan matapos ang unang nga meeting sang amo nga team kahapon nga adlaw gid lamang nasundan bangod man sa iban pa nga importante nga hilikoton kag mga aktibidad man sang kapulisan. Dugang pa ni Placido, nagpangayo siya sang update kag naghatag sang mga suggestion sa mga personnel nga na-assign sa amo nga kaso kaangay sang pag-trim down sang motibo sa krimen sa duha ka anggulo agod mas matukan kag hapos masolbar ang kaso. Iyaman ginpalayag nga lauman na sa mga personnel ang sunod-sunod nga pagpatawag sa pagsinapol angot man sa amo nga krimen. Madumduman, una ginpalayag ni Placido nga iya iga-backtrack kag tun-an ang mga unsolved cases diri sa syudad agod matagaan man sang hustisya ang mga biktima. Pamatinaton si BCPO Director Colonel Manuel Placido. Initially, di ba sabi ko, according to the interview, parang mayroong pinag-isakan around 5 or 6 cases na parang dating sensational. Pero siyempre yun ako mayong, kasi meron kami, sa ganyang mga sensational case, meron kami tatawag na sa yung mga special group para sa ganyang tumutok sa ganyang kaso. So kahapon, actually kahapon, meron kami pinag-usapan isang kaso, yung lang sabi ko ano. So first case na humingi ako ng update sa mga members ng SITG, yung group tinatawag ko. Other members ng SITG is criminal investigation group, crime lab, tsaka yung legal officers namin, at tsaka yung investigator on case talaga. So kahapon nagpatago ko isa, kasi yung first meeting daw nila, accordingly, was done on September, parang, August, parang gano'n, almost 2 months na, close to 2 months na, first meeting. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Eden Naboso. Una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Balita. Banat, bulig. Salamat kid, Aksyon na nilabas sa report gikan sa Bacolod City Police Office. Sa ilang report ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Arito ko pinasahi ni siguro yung sistema sang contact tracing na gina-propose ang Negros Occidental Provincial Police Office sa provincial government. Ini mas advanced system i-comparar mo
sa backtrack na ginahimo sa siyudad sang Bacolod. Kay diri ko nga sistema mabalaan din ko ng tao yung positibo o negatibo. Kuning mayo nga kwan masahi sang sistema. Ari ang report kakompleto nga detalye sa headline ni Action Brian Morden. Action Brian, please come in. Action na Eric, mga duha na kasimana nga testingan ini sang kapulisan sang Murcia bago sila'y kagtalisay. Ining ginatawag nila Action Eric kwanman contact tracing man dira sa Nokpo. Ang pinaka background sini gamay gilang before kita magpalawod Action Eric, may isa ka local company o kon negosyante nga nag-endorso sining ginatawag nila nga contact tracing kontra COVID. Ini ginatawag nga negosyo mo ning Let's Talk Incorporated. Diri lang ni sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental. Suno diri kay Police Lieutenant Wilma Silva. Amo ni siya ang deputy spokesperson sang Negros Occidental Police Provincial Office. Gintistingan nila ini kag maayo gid ang resulta. Ang ngalan sila diri amo ning ginatawag nilang ginatawag nila Action Eric nga contact tracing kontra COVID sa probinsya sang kapulisan. And then ang pinasahi kuno diri kag advanced nga teknolohiya nga gingamit diri nga pagsulod mo sa mall o kundi man nga establishmento nga bit-bit mo ining QR code man gyapon ang tawag sini, dira mismo mahibal-an kon COVID carrier ikaw Action Eric. Wow. Ginsunlog ko si Silva siling ko may dala nga doktor ini ba kay mabalaan yung amo na bla. Siya oo Action Brian mo na may dala yang pagpindot da sa QR code mo. Nga ara dang data mo mabalaan grabe ka advance pag mabalaan kon suspected ikaw o kon ano nga sitwasyon. Natistingan na niya. Amo ning ginagamit na subong sa apat ka mga police stations lang anay. Pro tuod gid man nga appear gid man nga way ka COVID or may COVID ka? Yes, Action Eric siya mayo ang result. That's why nga gin-endorse na ni, gin-propose na ini ni Police Police Colonel Romy Palge sa provincial government kag hoping siya buwas kung ano ang action sa probinsya. Pero may budget hindi nga naparte ni sir. Amo nang way gid naton. Amo nang amo nga endorsement mo imposible nga way ni money involved. Ate may ari negosyo mo ang gin-mention ko to gagina Let's Talk Incorporated name sang business entity. Let's Talk Incorporated. Ate, okay na. Let's Talk Business Incorporated. Pwede mo na. Yes, underground, over the... So, di ko na ko pinasahe. Di ko magpati siya. Tsakto na action. Brailing ko ang Bacolod, Andiya. Ang contact tracing, di once nga may QR code ka, sulod ka sa establishmento, ipakita mo lang natin, ma-register na ngalan mo. Bacolod alone lang Negros lang Negros lang ng ila. Pwede, bisan Bacolod ka, pwede Action Eric. Hindi, pero ba tayo, Negros ka Bacolod pala ni so far? Mo pala na sila di? Mo pala niya, mo pala na di. Wala nila kuhanin endorse ka, iplastar sa nasyonal gitu yan, ari namin niyo. Dire pa lang una sa sa Negros pa lang. Ba, kung ang muli mga pioneer ng Negros makamuni. Posible Action Eric, kung ano ang makitaan abi ni Governor Eugenio Silacson sini kun mayo gid ini. Ati unahon gina diri kag posible nga i-adapt man sa iban nga mga provinces Why siya tabi nga kwanta testingan tabi o bobotangan ta tao nga may COVID kag wala COVID kun matuod ma-detect yabi Wala ko makapamangkot gid sina kon may ara. Hindi eksperimento hatak sa Brian no? Ani man kon may ara tabi. Butata tabi may pulo ka tao yang natandaan ta nga wala COVID. Tapos impunanta sang 5 ka tao nga may COVID. Ay gali kay base malatan to yung pulo gali Base Oo kag malat na naman ang iban ano naman. Ano man sa pag-eksperimentos naman nga para lang mabalatan nga ay tuod gali kasugi sa gusto na Di karon gani sa kay imo oras may medyo gamay-gamay ni karon sa gabi pa-explicar ta niliwat mangita kita sang kwan. Ining interview na to nalin kay Ma'am Silva ni siya mo. Gani namin na sa pro www.covid
www.contracovid.com.ph. Hindi ni application nga makadto ka pa sa Play Store. Kundi direkta ka na sa Google sa web ang tawag nila sini. O i-type mo lang direkta na ni why na ni isang apply pa dira ka lang sulod. Kag ibutang mo da ang imo sini personal data action erect. Okay. Kung why ka sa mga mahalalon nga mga cellphone abi, pwede ka kakadto gyapon sa mga internet cafe action erect kag mag-print ka dito kaya parehistro. I-print mo tapos imuon mo PVC ID abi or ipalaminate mo lang siya. Pwede gid magamit action erect. Pero ini nga ginahambalaton subong subject pa ni kay buwas pa ni mabalaan gid sa probinsya ti si Action Marlon gini buwas makaplastar sini. Kay dito man ni i-propose ni na-propose na waiting na lang for the result abi. Ang NOCPO ti mabalaan tagini kung anong resulta sini. So amo na ang iyaya ka Negros Occidental Police Provincial Office Action Erect. Siling ni Kagawad Jopre sa pantanya, Action Erect sa pulo na isa lang na mabilin negative pag impunan mo sang 5 nga may COVID. Tanda bagay si Kagawad. Tanda si Kagawad Jopre sa panta ba? Pagkalaubos ka. Pamati, yung paklaro ko gini Action Erect kayo na daw hindi ko be convincido. Bisa na ko garnito hindi mo ko kumbinsido ko nga ang mga nila makoy kasi mga negros ka ba ko rin wala na naging gin-endorse ni sa nasyonal kung kita mo tan Action Brian kada ko sa mabulig sini. Yes, pilot testing nila amo to mga police stations lang anay. Gani. Oo, more siya bago sila Talisay. Gani no. So sang nakita nilang result nga maayo gid amo naging propose na sa province. Di hulaton ta kung ano ang i-adapt bala ini sa province, ano balang set up sini mahimo bala sang resolutions nga dapat ang mga LGUs mapatuman man sini. Amo ning paabuton ta Action Erect kay ini ganing backtrack diri sa Bacolod gin-adapt ta malang ni halin sa Cotabato nimo. Correct. O Cotabato ni tikon may amo sina diri ti basi mas ano siya mas advanced ang teknolohiya nga ini ho. Ikumpara diri sa kay gin-propose iyan ni Madam Lady Gles Gonzales, ano? Kag basi magminsar ang Bacolod nga ay liwaton ta, diri kita maadaw sa NOCPO nga. Pamati kay Ma'am Silva nga interview. Google. Bali ang type mo ma'am, let's talk. Let's talk incorporated. Bali ang i-type mo is www.contracovid.com.ph. Tapos tapos ang mga data mo. Oo. Tapos hindi siya ang GPS na ba? Oo. Bisa nang iin kaya pwede kaya. So ano ma'am, anong sistema? Ano ang relation sini with the PNP ma'am? Bali sa PNP nagpa-pilot testing kami sa last month. Nag-ano kami sa QR code. Tapos issuean kami sa ID. Tapos i-scan na siyang ID. Hindi na ma-detect if you are probable, suspected, or siyang COVID, confirmed ka ng COVID. Okay. Bati mo ta Action Erect, siya nagambal ha. Okay. Makitaan kung probable ka, suspected ka, or COVID carrier ka gidya. Gani? Dungagan ko abe. So ano nga mga police stations ma'am ang una nga nag-participate Ang Bago, Ilay, Talisay, kagit ang municipality of Murcia. So ang mga kapulisan diri may QR code na under siling let's talk and then magsulod sila sa police station amo nang gina-key-in nila muna. Yes sir, i-scan na siya. Then pwede ka sa mga establishment. Later, pwede mo na siya nga i-ano mga ID, pa-scan na lang. Ate Action Erect goods na. Goods na karon sa gabi kay sipan-siparon mo gina karon. Yes, i-plastar todo kay prangkang istorya pagkabati og ginadaw ga duha-duha man taga Action Erect. Pero na-convincer ka why? Down. Ako hindi ko mo convincer ha?
Di siya gito nagambal ginaya. Gani, oh. Ako, kay, nga Negros ka ba kaulo din una nga waya naging padara ni sa National Bank kay kadako sang mabulig sini kun tuod niyo. Basi punggan ni Duque di lang. Ako mo brade. Oh, ako dali lang kay karon di ginan siya karon kun ipakadtuon ni Negros sa National karon ang propose na. Hindi pwede. Ni mag-agi sa ATF. Hindi pwede. Dito na makwartahan karon ang inyong obra na. No mo na ang sitwasyon. Anyways, pero sa gabi kay iti may sali kita kay Ma'am Silva mo. Ako yung sa bagay si Ma'am Silva, ga-rely mo na niya sa mga information nga ginadaho man siya mo. Yes, ang ginapangita ta ni Connection Eric, ang taga Litstock mismo mo. Kag wala labot ang ginapangita kita na yang kuan gibla ang ang kamaturan sa likod sinabla. Yes, Action Eric. Ang taga Litstock amo na ginapangita ko basi ga monitor sila kung available sila. Let's talk about it karon sa action firing line. Yes. Agdahon to sila kay do ka unique niya mo. Gani. Oo, Kagkuntod na kadako sila mabulig sila ya. Yes, mas angat ni siya kumpara mo sa practice Bacolod. Oh, amak mo hindi ka kilala PCR test mo. Ay hindi na. Swab test siya, why na? Damo gini. Guba di gusto sa isang PCR kag swab test ni sa PCR test ni. Tunda no? Oo. Kalambot ni kay Duque no, brad naman. Ano mo brad naman, nabugay nyo naman ni kuha na nanay pigala na kadito na sa mani-mani oh. Hindi man tagaginan siya sa ubra nyo naman. Magabati ko sa tinagang kalabugay kay kadumduman ko si Sir Jico kag si Rening mo. Gaway ko sa pakilays la. Labugay. Anyway, Section Eric pakaronan ko niya. Sa gabi kay intro pa wala na subong aton na interview si Ma'am Silva. Try man nato nga malambot si Sir Palgi karon sa gabi kay pa-explicat na pagidugang or kasi maka-provide sila numbers aton from Let's Talk Abe kag ma-talk kami siya regarding sa Action Eric. Kay do ka pinasahi niya mo. Bisan ikaw mismo gambal ka nga kumbinsido kas ni. Do gani kay ako di pa ko ma-convincer sa statement na ni Ma'am. Pero kung may ara na nga agi kag may nag-indikar siya natin namin gid. Oh, Action Brian. Why ka na? Let's talk na nga karon sa firing line. Why ka na imo ya? No, tinami ni no, grabe no. Daw lulingod ni sa backtrack ni katig ang bintahan ni Ria kay mabada mong tao nga negative ko positive sa COVID. Action Brian. Pasensya Action Eric, nag-surrender ang ako yung pangalan ba? Sige. Nangaresto pad kong to the rescue Action Alvin Graba, no? Ayos. So, balita gikan sa dahil Action Eric isigway ko lang ni gamay lang. Oo. Sa mga utot tablang inang Pulupigado, basi pwede sila kakanto sa mga police stations Action Eric. Oo. Kay kabalo ka may program si Palgi sa Bawang sa Negros mo with cooperation man sang Kwan sang province. Gapasagod sila baboy Action Eric. Ba, nag-interest sa livelihood program? Livelihood program sang PNP sa mga less fortunate naton nga mga utot. Though, pwede ho nilang programa ni Disina sa province nga baboyaw. Kaling iniya, Bisaya Action Direct. Bisaya na yan. Hindi na yan, may lahi. Bread, abe. May bread, hindi na yan. Bisaya na yan. Okay, ginapakaon ni Damog Ultimo lang yun yung Badyang Black. Badyang? Manang ginabaligyan ni... Basi katulong ng baboy na guwas na. Ginaluto na Action Direct. Amo na nga yung Badyang to, doon nagsikat tos Manila to. Isa Amons Negros, ginadamog, lanas baboy. Tuod ka. Ako lang maguli ka ng Badyang, gali Action Brian, lutuon mo, madula ang katol? Madula na ang katol Action Direct. Okay. Manang iban sa plaza, ginapainitan, gid para dulang katol, no? Okay. So kung gusto mo palang katol, ti Badyang gamiton mo. Doon nag-night patrol ako sa una. Daw makompetensya si Pargay kay Disina ha. Amo na iyang programa sumupro namin kay may natagtagan na sila baboy Action Direct. Nga? Bisaya. Anong gitagaan nila? Mga pigado. Pagkatapos mabatao na, pagkabata sila ang amang iluyan, ipasa naman to sa lain nga pigado. Mayo lang ang programa. Amo na galing, iyawan ka pa bata kay Bisaya. Depende sa baboy nga ba Hindi sa kasagod paano siya mag-alaga Action Direct. Depende sa baboy gidya. Sa baboy man. May baboy ang gapalo pipi-pipi, may baboy ang gaman na bika. Kabay lang nga, hindi ito nila masunod. Ang mga, nung dumamot tong karbaw nga pinamaligya to sa dito nga syudad ganito man.
Ngaya kaduli to labi na ligya laway lag lisensya sa kapitan tong Wala Castellana to, dito mo to. Oo nga. Ang basang nagasagot. So, di ba, sir, pwede mo na namon baligyan na bisan din sa Ay, hindi. kabalo? Hindi kidya eh. Isabela to. Isabela to. Dubuman ko to, interview mo. 106,000 to. Mado si Kapitan to, gayambi, tumihibi sa interview mo. Kailangan kay... Mabugtog itong ugat sa liog ni Kapitan, yung siningang hindi Naghibi na lang to yung sakot, pero Mga ang membro. matuod nga bakol sa udto to yan. Yung mga membro to yung nagbaligya to yung sang baboy, hindi ay ako. Ang ibi, ito lang sa udto sa gabi. May to be continued, ha? Sige. Action na rin ka pa na balita. Gikan sa Nokpo, Action Brian More than report. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nami ni nga programa ni no, let's talk about it karon sa firing line bla. Sobra pa ni sa iniya backtrack niya bro. Ma-identify ang tao nga may COVID kag wala COVID mo. Ano mayo nga programa? Kada sa statement ni ma'am, dito ako makumbinser eh. Pero makita ko sa firing line bla. Kaya buton ganin action Brian ni ang ini nga grupo. Action Radio Philippines Standard Time para 1:15. Alin sa report gikan sa aton sining mga patrol unit reporters. I-check tara ang mga report na gikan sa aton nga mga correspondent. Ang mga report ni Action Roger Gutim, standby Action Stephen ha. Kasi ba standby ha. Isa patay sa ang kritikalo. Matapos maaksidente ang ginasakyan nga motorsiklo nga single kagabi sa siyudad sang Cadiz. Yari sa Action Roger Gutim sa report. Jer, please come in. Action direct patay ang isa ka motor rider kag critical naman ang yasili nga back ride matapos nga aksidente sa dalanon sa laid sang Asinda Bayabas National Highway sakop ini sang barangay Daga sa tubang mismo sang Bayabas Elementary School. Natabo ang insidente pasado alas 10 ng takna kagabi sang ini sila ang magbiyahe alin sa bahin sang barangay Luna pakadto kuntani sa city proper. Ang dead on arrival o kung nakatiner pa man sa pila ka ginutlo sa bahin sa Cadiz City Emergency Clinic. Kakutan ni dalon man sa bahin sa Bacolod, kinkilala ni kay Darwin Cayaw E. Billones, ang mining driver, 36 anyos, edad may asawa, kag residente sang Hacienda Sirhing, Barangay Luna, sining siyudad sang Cadiz. Ini siya ang gidawihan sang kabuhi dari sa may Cadiz City Emergency Clinic, kag ini ang nagamaniho sang Yamaha nga motorcycle nagaduag sang pula kagiya sini nga backride gikilala naman kay Rene Encarnacion 29 anyos sa edad residente sa Purok Luyan Barangay Luna sa Siniman nga siyudad. Inisya karon niya ang backrider ang panay ginabulong dira sa bahin sang ospital sa siyudad sa Bacolod. Sunod sa report sang ini sila ang nagabiyahe madasig ang pagpadalagan kag video nakainom-inom kag nag-slide ang ila sini nga single motorcycle ginasakyan sa karsada. Bagay nga ini sila ang nabagnos kay naigo ang ila nga ulo sa simento rason kung nga ang ini ang nakangkon gid sa kamatayon ang naibitan nga driver sa karon yara na sa kustodiya sa Cadiz City PNP sa traffic section ang single motorcycle nga ginasakyan kag ginapabot-abot man sa kapulisan ang medical bulletin sa sining yara karon sa ospital nga backrider samtang yara na iya sa punerarya bangkay sini ni Darwin Cayaw nga amugid ang casualty sa sini nga aksidente. Self-inflicted, wala sang enkwentro ang ini nga aksidente. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutim report sa Bacolod. Aksyon! Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kinaksyon na Roger Gotim live report kika sa may syudad sa Cadiz. May hapon din kay Migota DJ Ilomba. Na monitors to DJ Ilombawa. Sa ato sila nga pagpangalagat kami sa Mrs. Pablito Benedicto sang Pel Power Group dira mayong hapon lang kag mayong nga pagmonitor. Alin sa report na Action Roger Gutim, sa lahat na report na Action Stephen Presquito, update sang COVID-19 sa syudad sang San Carlos. Action na Stephen, mayong hapon, please come in. Yes, Action Eric, sa aton nga update diri sa COVID-19 diri sa San Carlos. Nga siguro ginugtan na gid sa aton nga
incident management team ang tanan nga mga checkpoints sa siyudad sa San Carlos nga kun ang mga travelers o kun ang magalin sa Bacolod, ang magalin man sa Oriental kag andiri nga parte naman sa norte nga bahin sa Negros Occidental, ginahigpitan ini nga hindi makasulod sa siyudad sa San Carlos unless nga wala sila sang mga medical certificate o kun ining mga ato na travel pass nga ginabalik ini tungod sa dugang nga nagataas nga kaso sa COVID-19 coronavirus diri sa siyudad sa San Carlos nga nagabot na sa karon sa 114 kahapon, no? So amo ini ang latest update na generic nga sa diin ang atong nga City Hall sa gihapon, yung atong nga City Health wala gihapon sang function ini, no? So naka-lockdown sa gihapon kag may good naman nga resulta nga sabihin na ang mga resulta sa mga nakuhaan sa swab test o PCR nangin negatibo man, labi na si Mayor Rene Gustilo mismo nga siya negatibo sa among swab test result, no, o kon PCR gani nga ang iban pa sa karon na nangin negatibo may ara man, no, sa gihapon sa amo ng additional kahapon na generic nga nagabot sa 114. So gani nga padayon gig sa gihapon ang ining pag continue nga pag-kuha sa swab test o PCR sa mga sa mga primary contacts sa sining mga nagpositibo sa karon. So nagpanawagan man na si Mayor Rene Gustilo sa atong siyudad sa San Carlos sa generic nga kung mahimo i-refrain anay, no, i-refrain ang sige lagaw-lagaw sa syudad nga wala man lang sang nagakaigo nga purpose kung guwa sa ila panimalay, labi na mga senior citizen, mga kabataan kag even sa mga nagatrabaho nga or ara lang sa ila panimalay nga kung magwa gid man ara lang ang mga may mga kinahanglan sila labi na sa pagkaon o sa mga essentials lang ang kinahanglanon gid sa ila panimalay. Apang ko ng purpose actionary nga paglagaw-lagaw lamang so amo ina ang ginapadumilian siyang aton nga mayor diri sa siyudad sa San Carlos. So good news man kay ang aton incident management team, ang aton incident commander nga si Dr. Wilmer Yap, negatibo man sa resulta sa swab test kay pagwa sa aton nga health department. Mas gani nga sa karon actionary ang sitwasyon diri, ang mga tawo no may mga kakulba iban nag-alarma na tungkol sa pagtaas sa kaso sa COVID-19 diri mismo sa siyudad sa San Carlos. Update na nato na sa Eric ang duga pa nga mga informasyon kag makuha naton nga mga kuranutan ang mangin kamanduan pas ni Mayor tungkol nga may ara nga mga plano sa aton pa may nakaatag at sa aton informasyon nga basi maibalik ang MSC diri sa siyudad sa San Carlos. Update na nato nila sa Eric ang dugang nga mga balita. Nag-report na rin diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat Aksyon Stephen Presquito sa Luwanta Report na Aksyon Percival Villamor, 76 anyos, nga lalaki o gin-aresto bangos isa nga warrant of arrest sa kaso nga illegal gambling. Yaring report upod kay Aksyon Stephen o kon kay Aksyon Percival Villamor. First, please come in. Yes, Aksyon Eric, ang bago police station nag-conduct sang operation against sang illegal gambling kahapon Oktobre 19 2020, no, sa barangay Lag-asan, Bago City. Ang operasyon ginapamunuan ini ni Police Major John Jewel Batusan. Gagaupo dire ang alert team nga ginapamunuan naman ni Police Master Sergeant Glenn Bulauro. Ang warrant section na division kag nag-serve sa warrant of arrest sa isa ka persona nga ginkilala dire sa kay Fidel Garbanzos E. Benitez. Fidel Garbanzos E. Benitez, 66 anyos, kag may asawa, pumuluyo sang Cherry Blossom, Barangay Kalumangan, Bago City. Ini ginserbihan sang warrant of arrest ang aton kapulisan nga may case number M-BGO-20-061 CR sa kaso nga pagbayular sang PD 1602 ukon sa ginatawag naton nga illegal gambling action Eric.
Kag ini siya ginabanaog sang korte ang warrant of arrest nga si Honorable Irene Bunghanoy sang MTCC Bago City, kag may pitsay naman ini ang warrant of arrest sadtong bulan sang Setyembre 30, 2020, kag ini may bail recommended para sa iya temporaryo nga kailwayan nga nagalabot ini sa 18 mil ka pesos action. Ire karon ini ang suspect na unong sa custodial facilities sang Bago PNP. Report live gikan diri sa Bago PNP ang inyo ka-aksyon. Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kita sa Percival Villamor. May hapon nila kay Attorney No Cash involved, Attorney Rudy Sandigan and family. Baga monitor siya sa ato din nga pagpangalaga doon. Sa kay Toto Glinard Antiporta, Antonio Obilius III, ara sila og pamati gid sa ato sa nga palatuntunan. Salamat kita siya doon nga pagbuylog kada hapon diri sa inyo patutunan. Sa kay Noli Eugenio, sa kay Kumarita Jenny P. Dislatida. Sa syudad sang sa Banwa sa Valladolid, ga monitor gi sila sa inyo diri nga patutunan. Sa kay Toto Jerry Azero Jr. May hapon nila kay Toto Jerry Azero Jr. Dali lang, kay ari na ginahula to. Sinoyhan ang mapalaro, no? Makuhaan naman sang kag mabunutan ang iya siling nga entry sa atong siling nga SAP sa Aksyon Radyo Bacolod. Yari na! Yari na! Yari na! Ang ayuda nga madugay mo na ginahula. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Ari na ka ginagabot, ginabunot sa atong siling nga bulang kristal. Okay, ari siya. Okay, tawag ibig na. Kung kapamati sa, ti matik 500 pesos dayon. Ay, werte. Damo-damo entry naton di pareho. No, so bunot kita isa ha. I-try to be check kung ara sa linyata sa sinigid nga mga tinion, no? I-try to check naton ang iya sining numero. Okay. I-check ta ang linya kung ara siya available. The number you have dialed is either unattended or unattended. Sorry. Basta unattended, ara isa pa. I-try tabi sa pagdabi. Basi kung while sa nakasignal mayo. Oo, sorry gid pag unattended kwa man taliwat bunano na nga imo na tani ni premyo GS. The number you have dialed is either gabo taliwat, unattended, mo silingon patay ang cellphone. Halab natin kamo nga mati kamo sa radyo. Pandaron ang inyo siling nga cellphone, tapos huwag nyo ginapandar cellphone nyo. Ari, try ta review. Si FL, si FL, i-try ta kung ari siya, no? Kag kung mag-ring ang cellphone niya, sigurado siya ang makabaton sang 500 pesos. Abe, i-try tabi kung garing be. Buka ba pa ng garing? Haragid, garing. Garing. I-check tabi. Hello? Hello, mayong hapon. Mayong hapon. Sino gani ni? Si Felix, Felix. La Salita. Pilatonidad Felix. 65, sir. Taga din ka gani? Taga Puro Kanaan, Iruiko, Mandalagan. Mandalagan. Sino ko gani? Si Eric. Eric Magbanwa. Gapabati kagali ha? Do katunog isang radyo mo da Lolo Felix? Bilog ining adlaw, sir. Very good. Amo na yang mayo. Tikita mo bilog mong adlaw nga
nga pagpapati sa Aksyon Radyo. May 500 ka dayon. Salamat kita. Si Lolo Felix Lazarita, Lazalita, no? Lazalita, sir. Felix Lazalita, 65 years old, puro kanaan, barangay Mandalagan. Ikaw atong tagdaog 500 pesos. Hindi ka lang magkadto ni sa Aksyon Radyo kay kami mapadala sang imo nga daog, Lolo Felix. Sige, sir. Salamat kag hindi kay pagpaliso radyo, ha? Wala na, sir. Bilog nga daw ni. Magliso, patay. Sige. Patay huya. Sige. Sige, sir. Lolo Felix, salamat kid. Thank you. Sige, Rex. Salamat, kid. Salamat. Kikinig sa Aksyon Radyo. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamatik from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radyo. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radyo. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Mati ka lang sa Aksyon Radyo, sign on to sign off. Pagtabag sa cellphone mo, pag-resabat mo, mati 500 na yun. So, kung si Toto Andy ma-intra di, libre tayo ng iyang tanduay lights ba? Kung si Andy nagdaog be, sigurado. Libre ang tanduay lights tani niya. Sila Toto Liomar makailas. Sige, balik kita pagkatapos lang sa ito importante dugang pa nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga
Salamat sa gihapon, padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Balita, banat, bulig. Wala kita panahon sa ato sila pawalakad balita banat bulig sa ugto. Sa ngalan diri sa katon nga mga patrol unit reporters in action nga napalakad karon nga hapon. Upod man sa ato sila mga correspondent. Buylog pa nato na puwersa sa katon sila nga mga technical partner diri sa Studio A. Si Broadcast Engineer Nalmar Madera nagbulos na kay Broadcast Engineer Oliver Pason. Upod diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios nagbulos kay Action JM Baikin. Dito sa transmitter si Broadcast Engineer Bernie Villacanas ng Batang Suay. Standby na sa masagong programa This Is My Life. Upod kay Action Welma sugaton sa masunod dugay-dugay. Sa ngalan ni Action Rex Peregrino Cantong, ang inyong lagad talos temporaryo, Action Eric Magbano salamat gid sa inyong kapapamati. Tubtubwas. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action!